Sospek nga nagmartilyo patay sa 13 anyos nga solterito sa Pototan, Iloilo, nagsungka na sa kapulisan. Sospek nagapang idaron lang sang 16 anyos. Si John Sala nakatutok. Puno sa pag-inulsol ang 16 anyos nga si alias Dudoy sang ginsaysay sini sa kapulisan na ginhimo ang krimen sa abyan nga si alias Nonoy. Si Nonoy ang solterito na nasapuan patay sang iamay sa sulod sang ilabalay sa barangay Kasal sa Pototan matapos nga ginlampusan sang martilyo sa ulo. Duwa ka adlaw matapos sa tamoong krimen, nagsungka sa kapulisan si alias Dudoy. Una ini nagpalapit sa iya tiya antes sa gin-turnover sa Pototan Women and Children Protection Desk. Sa panaysayon sa sospek sa kapulisan, naimpito ini sa biktima rason nga ginhimo sini ang krimen. Una na nga may indi paghang panay ang duwa tubtob nga nakabuya sa mga tinaga ang isa kag isa nga nagpainit sa sitwasyon. Ginduplaan niya kunong lingaton suspect kung nag-una puli ang kwan ang biktima. So pagpuli iya pag labay sang aton suspect ginbantayan niya tapos gin nambalan niya nga bunon ta kakaron muna may dala sa kuno nga kutsilyo tapos ang pag-amuto ginlagas ang aton suspect pasulod sa ilabalay. So ang kwan ang bullhammer nga to, nakita ko no sang suspect sa babaw sang lamisa. Suno sa tiya ni alias Dudoy, baliskad sa ginalantaw nga rason sa krimen sang amay sang biktima kag sang kapulisan. Mismo ang tiya man sini ang nagkumpronta sa suspect, bangod makapila ka beses na niya nakita nga daw may problema ang solterito. Si Dudoy man ang ginasuspetsahan sang amay sang biktima nga nagpatay sa iya bata. Saling ko doy, ako mo kag sindi, magwagyapo lang sa fingerprint nga ikaw ang naghimo. Why man siya kuno sir nga sila nga mga watch siya, kundi I mean bala sir ang kaugot agad kuno sir sa bata nga to. Emosyonal man sini nga ginsaysay ang pagpalapit sa iya sang iya hinablos. Ako sinasayin ko ba, kabata-bata kanimo tayo maprisaw ka na, way kakabalo sa ginhimo, mungaran. Tapos siya, bali sa akong siling nga te, amura nang ginhimo ko tungod ang kakig, ikay kuno sir daw nasulutid bala sa iya nga utok. Daw nahawasan man ang amay sang biktima makaligad nga magsungka na si alias Dudoy, apang hindi sini mabaton ang mga rason sang sospek. Natural patay doon akon bata, hindi siya kadepend kag bringo na. Tanan nga alibay, pidi ya mahimo kay buhi siya mo. Pidi siya kambal nga amuni na. Okay, pero ang bata ko patay na, makadepend kag bringo na. Desidido man ang pamilya magpasaka sang kaso batok sa sospek. Sa karon yara na sa pag-inakop sang DSWD si alias Dudoy. Upuod kay si Dilo Dinduque, John Sala, One Western Visayas.